kumpormi kita nga nagsaka ang presyo sa gatong sa world market, no? Nagsaka ang presyo. Pero hindi man siguro itanaw taman kung balansihon taman, no? Yan ang win-win solution lang nga hindi man tama ka taas ang aton nga presyo. Ngayon na balang hindi man kamo malugi, hindi man mapurdoy ang mga pigado. Sa subong nga panahon banwa ang pigado do mas labi naging nga nagapigado, no? Nano man nga dagok sa kabuhi sa mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas man. Do kadamo sa mga kalalataan nga nagakalanabo sa aton. O ang isa na diri ang kalalataan sa pandemic, ang kalalataan sa coronavirus. Nga naglumpiga man ang pungsod Pilipinas. Kag diri man nag-angkon sang dako nga kautangan ang ato nga pungsod bangod sa sining away naton sang coronavirus. Ngang iban nagasiling nga ti bisan hindi ta maggagastos ang dako, okay lang na. Pero ara na, no? Naglumpiga ang aton ekonomiya bangod sa coronavirus. Way ta mahimo sini natural phenomenon ini. No? Ti way pagani matapos ining gin-experiensya naton nga kalautan, nga gin-experiensya naton mga kabyanan nga kabudlayan tungod sa sining pandemic. Subong atubang naman kita sa panibago nga problema, ang pagsaka sang sige-sige nga pagsaka sang presyo sang gatong. Magsiling kaya nga presyo sang gatong nagsaka, hindi lamang ginagatong naton gani sa lakyan, pati kaya gatong nato niya sa pagluto. Ang kibalo ka mo banwa kung na pila na subong ang presyo sang 11 kilos nga kabugwaton sang LPG, liquefied petroleum gas. Inang ginagamit nato bla sa pagluto, bla sa ginabutang nato sa aton nga gasol, aton nga stove, no? Liquefied petroleum gas, LPG. Kibalo ka mo kung tagpila na ang isa ka cylinder nga 11 kilos ang unod, sobra na 1,000. Hindi na ako makakahatag sa exact pero sobra na 1,000 sa exact price niya. Kay last time nga nagbakal ako sa isa ka tangke daw, mga sobra na ito nga 1,000 mo. Subong basi, pila na yan ang pinaka-latest subong. Imagine nyo na banwa, kung ano nga kabudlayan ang ginapangatubang naton subong. Di karon sa amo na niya nga sana sining ko na gani, way pa kita nakabangon sa pagkalumpiga sa aton ekonomiya, sa pagkalumpiga naton sa sa sining kalalatan nga ginapangatubang naton. Another kalalatan naman ay pagatubangon naton kay base ako ay makoy magsiling nga hindi base, nagambal ako base. May pila ka mga negosyante sa langis nga gusto naman magganar sa dako. Nga hingalita naman ang ini nga sitwasyon. Kay kuno may gira sa Ukraine kag Russia. Kay kuno ano na lang rason ngay nagsaka ang presyo sini sa world market. Iwagin sa may nagkuhan sa natin, insister nga, di kung may arasang pagmahal sa presyo, may arasang pagninit or kakulang sa supply sang langis banwa. Sa mga kapungsuran dito sa Europe, may kakulang to, kaya dependent ini sila sa langis, nga ginasupply sa Russia. Amaning nagapanguna nga supplier sa Europe, ang Russia. Di karon kay ang aton nga pungsod ay may madala sa Europe nga dependent kita sa Russia. Tihaw kam nga ang pagsaka sa presyo sa langis daw hindi mo na ma-justify. Imagine nyo na banwa from sobra lang gahamboy lang sa 40 pesos ang litro. Sa subog mahamboy na sa 80. Kaya dugay-dugay masaka na nimo from 66, 70, 75, dugay-dugay 80 na ni kung hindi mapunggan ang sige nga pagsaka. Samtang nga ang bilog nga kalibutan niya, ti daw baliwala niya sa mga dagko yang mga kapungsuran. Kaya daw wala niya sa may ginahimo yang nga tikang para mag-question man ining supplier sa Middle East, kay way man to yung gira, nga
mapunggan abi ang pag kuan man nila pag hingalit sa sitwasyon nga pasaka man sila sa presyo sa ilang langis. Ay oo. Di paano sino pa ni abi makasustener? Kung ang pagbakal naton sa gasolina o kung krudo man dira, daw hindi na naton mahimo sa tagsay kadlaw. Kaya nga ito nga sweldo, yung saktuan lang niya, kulang pa gani kung halimbawa karon sa isa kadlaw, nagagasto kaya 3 ka litro nga gasolina or 5 ka litro nga gasolina kada adlaw abi. Kay layo ang imo ginapulian sa imo ginatrabahuan. Pagkadto pa kare, ti ko mag-80 ang litro, no? 80 ang litro sa ang tagsa ka litro abi ang presyo sini. Ang 5 ka litro, 400 pesos man. 400 pesos ang 5 ka litro. Ang 5 ka litro, sus, kung hakog-hakog yung mo nga salakyan, do ginapanglimog lang ng 5 ka litro. Kung nagasweldo ka lang imo yasang 500 ang adlaw. Kung nagasweldo ka lang 500 ang adlaw. Kung ang imo gasolina 400, may isang gatos ka lang bilin. Ay, amo ning ginasiling igarahin na lang siguro na yung salakyan, no? Oh. Kung bisan pa butang tama, 1,000 imong adlaw, no? Imong sweldo 1,000 adlaw. Imo gasolinahan 400 ang adlaw. May mga wala labot sang nagagasolina ka, may mga kabataan ka pang nag-iliskwela, abi nga naga-pliti man. Kaya hindi mo na pwede isa-isa pang dulong na sa eskwelahan nila. May mga balayran ka pa sa kuryente, balayran sa tubig, may balayran internet, may iban pa mga pagkaon nyo kada adlaw. O kag iban pa nga mga balayran. Ti kulang ang imo 1,000 nga sweldo sa kada adlaw. Ang 30,000 mo nga bulan, kulang na. Magluwas sa gilag kung pangabuhi na lang ta siguro sa umang magpananom kamuti. Kag kamuting kahoy. May gabuton kita kay kalanon. Pero magsiling pangabuhi ka sa syudad. Amo ni kamal sang presyo sang gasolina. Kag subong mapasaka pag ginabi sang pritihan. 5 kamo ka bilog 5 kamo sa isa ka pamilya nagalakat kada adlaw. Bisan mo butang tabi way na kamo nagagamit sa salakyan, mapliti, purdoy gyapon. Ang 5 ka miyembro sa pamilya nga magguwa kada adlaw nga magpamiliti, purdoy gyapon. Sa balda gyapon sa plitihan. So amo na ang sitwasyon naton karon. Nga sa diin, sa nasiling ko na, daw wala kita ginauntatan sang mga kalalatan. Kabay pa nga sa palabuton nga mga binulan. Basi mangin normal ng tanan, kay amo na ang nag-amat-amat na kita normal subong kay nadula na ang coronavirus. Pero do kuha naman kita, do ginatupdan naman kita subong sa sining pinapanibago nga problema sa asud-asud nga pagsaka sa presyo sang langis. Way man kita yung kinabtanan sa gira sang Ukraine kag Russia, pero daw ang dalit nga pagwa sang sining duha ka pungsod nga nagailinaway subong, do nakalabot pa sa aton sa Pilipinas. 3 minutos na nakaligad sa tag ng alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. This time mga kabyanan, kuha natin ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Iring may kantanan sa sa ulog karon nga National Women's Month nga nag-kick off subong adlaw. Kaga subong man ang preparasyon sa Negros Occidental Police Provincial Office sa sining palabuto ng pagsugod na sa campaign period para sa mga lokal nga mga kandidato. Sa piya kalinya, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bomadan. So, may patingkayon no, nga kick-off National Women's Month ang po kagaina sang aga, Bomadan, kag may-ari diri nga no, nga ginpasidunggan sidunggan apat diri ka mga kapulisan ang ginpasidunggan kagaina sang aga, Bomadan. No? So, maayo man, no, kay halos na yung mga kababainhan kagaina, Bomadan, na gid no natagaan gid sang atensyon Bomadan dito sa area sang Bomadan. So may araban sang guest no o speaker ang gid invite ang at i-empower gid ang tanan nga kababainhan Bomadan subong nga bulan
sang March Bombadan. So Bombadan, pamatian bala nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Yun po ma'am, just this morning, nagkaroon po kami ng Women's Month celebration dito sa Negros Occidental Police Provincial Office with our guest of honor and speaker who is in the person of Miss Sharon T. Hornadal. Siya po ang Executive Director ng USAI Foundation. Okay. So, ma'am, mga pila diri kabilog, ma'am, ang gimpasidunggan, ma'am, nga mga women sa subong adlaw. So, yun, no, we're celebrating the beauty of women, the power of women, no, and their contribution to the society. So, nagkaroon po kami ng 4 na awardees. Ang mga female awardees natin, no, ang aton mga NCO na sila pa ang chief clerks po natin who performed really well, no, and brought the name of their section, unit dito sa NOC PPO. And other than that is binigyan din natin ng simple token, ma'am, ang aton mga single mothers na working, no, despite sa kabudlayon sa ilang obra as single mother, and still they are working here sa as police women, no, na dako gid ang contribution sa society. Yes, ma'am. So, ma'am, ano na diri ang message ni Ma'am Sharon Hornadal sa aton sining nga mga women? Yes. She empowered the women, no, na we have big contribution sa society. Hindi lang kita babae, but babae kita. So, since we are women, damo kita mahimo, nga mahimo man sa lalaki. So, hindi lang sila ang may kaya, as well as kita man Japon. So, she encouraged na to continue working, no. She inspired the women, aton mga huwanas, kumbaga, na padayon ng Japon sa pag-obra sa sakto, kag ang tama, no, ang right thing to do. And despite na damo ta problema and challenges, still padayon ng Japon. Yes, ma'am. Ma'am, minsay sa aton sining nga mga kapulisan nga mga women. Yes, to our Juanas, no, ating female police personnel, keep doing good job, no, sa aton mga obras kay may iban man kita or may respective field of work ta. So, depende sa ano inyong obra, basta do well, keep doing well, and excel, no. Kung ano ang kaya sa lalaki, is kaya din sa ng babae. So, wag sumuko, no, and let us celebrate and embrace this Women's Month, and let's make the change and be the change. So, happy Women's Month. Okay. Bumukarla. Police Regional Office 6. Doon na utod si Bumukarla, no, sa Pia Kalinya. 7 minutos manwa nakaligad sa tagna nga nauna. Di amo na, no, gina-celebrate karon ang National Women's Month. No, kag ginatagan sa nga pasidungog sa nga Negros Occidental Police Provincial Office ang pila ka mga babayi nga mga miyembro sa nga PNP, no, sa ilaman nangin na dako nga contribution kag accomplishment, no, sa ila sila nga trabaho. Kag sunod sa kay Police Lieutenant Donasco nga tikon ano mahimo sa lalaki, mahimo man sa mga babayi, no? Kung ano mahimo sa babayi, mahimo sa mga lalaki, mahimo sa mga lalaki, mahimo sa mga babayi. May ara kita sumong sa equality, equal rights. That's why nga nakaangkon na kita sang babayi nga presidente, kaduha na kita nag-angkon sang babayi nga presidente. Nga daw bisan na sa iban nga pungsod may mga babayi na mga mga lideres. No, kay hindi niya sila nga ang kinamatarong ang rights nga magpamuno, why niya gina sila nga exclusive lang sa lalaki. Bisan sa mga kababayan man kay may equal kwan kita equal rights. Amo na gina sila nga kung mahimo sa kung pwede kung kabalo magpamuno ang lalaki, kaya kabalo magpamuno ang mga babayi. Bumukarla. Yes, Bombadan. So muna, no, ang nanging pahayag kay agikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco regarding sa subong nga gina-celebrar Bombadan. So Bombadan, sa subong saludo kami nga mga lalaki sa inyo kay inyo subong nga bulan, no, Yes, kay ang amon nga pag saludar para sa inyo nga mga kababaihan. Bumukarla. Yes, so sa muna Bombadan, thank you so much gid Bombadan, no. Empowered dito mga tanan nga mga kababainhan Bombadan. Oh. Yes, so Bombadan, so idugang ko na lang ni Bombadan, no, at mayara sa ginapatigayon o kung mayara sa plano nga o kung na si plan Bombadan ang katapos ang grupo sa maabot nga local campaign Bombadan, ti ini expectar gid nga
madamo sa mga caucus o kung na mga rally, no, campaign rally ang patigayonon sa mga kandidato bangbadan. So mo na lang nila nagapahanugyan lang gid ang katapusang nopo nga mag-coordinate ini sila sa COMELEC sa kapulisan bangbadan para at least nga mayara ini sila seguridad sa ila sini nga patigayonon nga rally o kung campaign na rally sa maabot nga March 25 bangbadan. So ang katapusang nopo hindi ini sila yang baklas bangbadan kiti atong nagliligan national campaign bangbadan may nang pambaklas kita bangbadan, no? So ginatugyan ini nila sa COMELEC kag hindi sila yang magtandog pero mahatag lang ini sila seguridad sa mga kuha sa mga posters at the same time para sa mga kandidato mahatag lang ini sila yan sa seguridad bangbadan at least man, no, kay tungod nga alert level 2 man ang Negros Occidental bangbadan sa gihapon gina-observe gid ang minimum health protocol ara sa gihapon si COVID-19. So that's why nga ginahingi nila ang mga kandidato na mag-coordinate sa kapulisan para sa ila sini nga security bangbadan. So bangbadan pamatian nato na pahayag gikan kay Police Lieutenant Abigail Dunas. Ang ginagawa po natin dyan, Ma'am Carla, no, is we have these meetings natin, several meetings with the JSCC, Joint Security Control Center natin, which is headed by the COMELEC. There, mapag-uusapan po natin, no, ang situation in every city and municipality and on how our political parties might campaign, no. So maglalatag tayo ng security plan for every locality, no, ng every city or municipality rather. And yun po, other than that is continue naman nating offline class from the national up down to the local, no, malapit na pong magsimula. And i-remind din na po natin na ang kapulisan po dyan is for security purposes only. Hindi po kami mambabaklas, hindi po kami gagalaw ng kung ano-ano mang pinagdidikit dyan kasi andyan po ang COMELEC. Sila po ang may trabaho and in charge po dyan sa matters po na iyan. So they will be expecting the police to be the security on that aspect or on that matter. And next po, ma'am, is continuous pa din ang ating enhanced managing police operations, no? Diyan naman po in charge ang PNP, ang pag-aaral po natin ng crime clock, crime map, kung anong oras dadami ang crime, and kung paano natin ipapa-intensify ang checkpoints natin na yun po, unannounced dahil yun po ang gusto natin na malesen na po natin or dumami po rather, ang mag-surrender ng kanilang firearms. So, in addition to that, inaanyayahan po namin ang ating mga Neglosanon to surrender their loose firearms, yung unregistered, unrenewed, unlicensed firearms. We promise not to divulge their name. Their names will be withheld. And in return of that, is may makukuha pa po silang either sako ng bigas, kalahating sako ng bigas, canned goods, groceries, or pera, depending on the city and municipality, no? PNP, city or municipal PNP natin. Campaigning po nila, ma'am, yun po, ma'am, ang gagawin po natin dyan, is tayo po maglalatag ng SEC plan natin, SEC plan or security plan po natin. So, in every party na magre-request po sa atin na mga kailangan sila ng additional security, we will review that and monitor, and if it is deemed necessary, is ibibigay naman po natin iyan ang security na hinihingi po nila. Ma'am, napag-usapan naman po natin yan sa JSCC, no? There are COMELEC resolutions na nagsistate ng request po nila, and once approved po yan ng JSCC natin, yung control body natin with the COMELEC and with the AFP, last month to say yes niyan is ang COMELEC kasi sila po yung head, is magpagbibigyan po sila, ma'am. So it has to go to that process. So, dapat makaltugin sila, ma-coordinate Yes, sila ma'am. Precisely. Dapat gid sila mag-coordinate sa aton kapulisan or sa COMELEC. Maki-coordinate gid sila sa body naton, ang JSCC naton. Other than that, ma'am, no, there will be matters, technical matters that will be discussed with them, with the COMELEC na syempre po, ma'am, I cannot kasi COMELEC po ang final say natin and with the legalities po dyan. So, yun po, ma'am. First thing they have to do is to coordinate with the control body, the JSCC po natin. Sa aton mga politicians, no, sirs and ma'ams, a pleasant morning to you. We would like to remind you of these upcoming local elections
this will be a tough task or activity for us, especially sa PNP, kag sa COMELEC. So we ask for your participation, ma'ams and sirs, and your cooperation na and as well sa inyong mga supporters, no, kay okay lang man ang aton mga politicians, pero ang aton mga supporters, sila ang mag-away-away. So ayusin lang po natin, let's make this election fruitful and good one, and the vote ang masa ang makapagsasabi kung sino ang mananalo. So sana po wala pong away na mangyayari this upcoming NLE on May 2022. I would also like to correct, ma'am, na with the COMELEC, no, resolutions din educated us that it is called election hotspots, ma'am. Okay, so balik na to sa election hotspots, yes. But still watch list areas di sa Japon. Ang 18 pa ta Japon, ma'am, as of this moment. Isa sa aton is nasa sa yellow category, ang 13 is nasa orange category, kag may 4 na belong sa red category. Okay, So far, as is pa Japon, ma'am. And tawhay man, ma'am, tawhay man ang lakat sa panahon. Yes. Oo, as of this moment. And we are hoping na up until the election day is amulan Japon, ma'am, tawhay Japon ang aton ang province naton. Aha. Bombadan. So, mo na ang payag kay Pulisutan na Tabigil Lunasco regarding ni sa ila sini nga pagbantay, bombadan o kung ang ila sini nga maging plano sa maabot nga local campaign, bombadan. Aha, kay masinambunot na nimo. Ang actually ang garot subong nga mga supporters kay daw may nagatayadahay. Amogin kani bombadan no tinira dada panugyan si Pulisutan na Tabigil Lunasco sa mga supporters bombadan i-support kang gid no ang ano lang gid no dapat mangin matawhay gid ang maabot nga campaign kag mo man sa eleksyon bombadan. Bombadan na mo inag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carlamida para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Start of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 16 minutos sa nakaligad sa taknang launa diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Magabalik mga kabyanan ang ining palatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balenciagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iya sang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iya sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang Paradyo Bumbo. 25 minutos na nakaligad sa ng launa. Pabalik sa ating pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. This time, kuha na ito ang dugang pang-report ni Bumbo Franz Andrew Burgos. Ini may kantanan sa mga inmates no nga may kaso ini illegal drugs. Suno sa Department of Health Region 6 na tigayon nga ma-rehab mga 5,000 gid ka bilog nga mga inmates nga mga may kaso sa droga mo na rehab na timayo man ko na rehab na kay kun ini ni pag-rehab balik-balik na ni gyapon na kun adik ka lang gyapon kun hindi ka ma-rehab dapat i-rehab gid ini no. So, yari ang report sa Piyang Kalinya Bumbo, Franz Andrew Burgos. Please come in. Bumbo, dahil isa ini sa positibo nga resulta sa natawag niya rehabilitation. When it comes sa mga kauturan na, tunding nga drug dependence, Bumbo, dahil. Kaya diri sa atong Western Visayas, hindi nang lubo sa 5,000 ka mga former drug users diri sa aton sa Region 6 o sa Western Visayas, ang masiling nga, they officially graduated na. Sa natawag ni Bumbo, dahil nga community-based rehabilitation program o kung CBRP. Siyempre na itong bubudang yung pakigangutan ang Senior Health Program Officer ng Western Visayas Center for Health Development o kung ang Department of Health Region 6 bumbudan kasi si Sir John Richard Lapascua bumbudan. No? So sa nagligad ng mga sinimana, sa ilan ni bumbudan nga record doon nakahatag man sang paglao man di para sa ila. No? Kaya because nga muna kadamuhon bala bumbudan since last year pa nga mga number of drug dependents na gina-rehabilitate nila no pag nakahatag ni sila bumbudan sang dugang pagid man din nga bulig no para pakabalik sila na bumbudan sa ilaning na normal man din nga pagpangabuhi. So tanan ni bumbudan nga mga former drug users nga 5,000 di kabilog na ni bumbudan nakabaton sila sang certificate no o kung may mga trainings ni sila actually nga idalong sa TESDA o kung na Technical Education and Skills Development Authority. So, pag may pila pag inabumbudan ka mga skills improvement, no? Especially sa mga drug dependents bumbudan. So, because of this, yung CBRP bumbudan, ginapaagi nila o kung magalabay ng aton nga mga gina-rehabilitate bumbudan sa ASIS o kung acronym siyang Alcohol Smoking Substance Involvement Screening Test bumbudan. No, so kung dira makitaan kung clean sila bala o kung may mga nabiling pagyapong bumbudan nga mga chemical substance nga makitaan naton sa posible na ito makitaan sa mga illegal nga droga kangay tag nga shabu o kung marijuana kag iban pagid bumbudan nga mga droga no illegal nga droga nga masamaybe nga makitaan diri naton kag ginagamit sa mga drug users diri sa aton sa pungsod Pilipinas. So nagsiling man mismo si Sir Richard bumbudan no galaom pagid ang Department of Health sa idalo sa programa sa CBRP nga madugangan pagid kag magasaka pagid ang number sang mga makagraduar no sa rehabilitation kay bumbudan each barangay dahil diri man nagabasi ang Philippine Drug Enforcement Agency kung mangin na drug cleared ang isa ka barangay kag nagid bala no nga masiling na bala natong bumbudan nga okay na gid rabi no do mahawan-hawan na dabi ang mga numbers ng mga drug users o mga drug dependents ng mga pumuluyo sa mga specific ka barangay. Tidri man nagakwa number ang PDEA para ma-declare ang isa ka barangay nga drug-free area. Bumbudan. Bumbudan may payag diri sa aton si Sir John Richard Lapascua, ang Senior Health Program Officer sa Department of Health Region 6. Kita natin no, very good yet ang aton nga outlook no sang program because first
ang makita natin ang participation din sa mga local government units natin, especially no, sa mga barangay levels, ang ating mga barangay anti-drug abuse councils up to no, their municipal or city anti-drug abuse councils. Ang in such a way that mataas hindi ang percentage subong natin ng ating mga barangays na gina-consider natin nga drug cleared. So we have almost 3,529 barangays out of the 4,051 no, as per TDEA during our last nga barangay drug clearing deliberation. So mataas na siya nga number. Kita yata ang one of the highest or if not the highest no, in the whole Philippines nga may na-clear ng mga barangays na ito. So actually sir, ang during the pandemic, no, nag-stop ang iba natin nga services demand, especially that ang mga trained natin nga personnel at the health centers, ang mga PNP natin, gin-deploy na sila no, for COVID response. So actually sir, ang way back 2016, no, na-intensify ang ating rehabilitation program at the community level. And then it halted no, sometime in 2020 nung start ng pandemic. And then nag-resume na siya sir last year, 2021, because there was an issue once from the Dangerous Drugs Board na ma-resume na ang aton nga deliberation for drug cleared barangays. And also no, in the Department of Health meron naman sa issue once man way back 2021 nga dapat ma-resume naman ang other services ng ating health center aside from the COVID response. So usually sir, this is a cumulative data natin no, nga since those the start no in 2016 until February 10, which was the last nga deliberation natin, amo na siya ang data natin nga na-pop up no, with the local government. So okay sir, it depends kung ano ang level or ang severity ng aton nga no nga persons use drugs. Kaya ang first natin nga process na is dapat first ang voluntary masurrender anay no ang aton nga person na use drugs. Kaya siyempre kung di na siya mag-voluntary surrender, ang hindi kita makascreen no, which is naman siyang cycle natin nga process na screening using the assist or the alcohol smoking self-involvement screening test. And then if ang result niya is tatlo na siya result no, may low risk, may moderate risk, may sa high risk. If the patient is low risk, dahil na siya sa barangay na rehabilitation. So usually, muna siya ang mga short na mga natin na rehab program. So usually, mga low risk, nila sila ng mga nakagamit na sa illegal drugs, pero mga way back, mga 10 years ago, no, 5 years ago, so mambal natin nga ilang risiko nga sa paggamit sa illegal drugs is very low because hindi na sila nga nakagamit. So that's why nga at the barangay level, ang ginobra nila mga ang disumba sila, no, nag-basketball, ang mayroon sa sessions with a local priest nila or local pastor, no, for the spiritual. And then may mga ginahatag nga lectures ilang, mga taga-health center, no, for psychoeducation. And may mga activities sila, sir, no, gina-integrate sila sa society, like for example, environmental clean-up, no, mga social, mga gatherings natin, gina-involve sila, no, para mamatamat ni sila dulang stigma nila pala. Nga nahuya sila magpakita sa ibang tao. Ang isa, naman niya, if the result sa ating assist screening is moderate, so usually ni ang gina-refer ni siya sa center natin because sila ang mga patient natin nga kung hindi magaan intervention, possible mag-fall into high risk. So that's why nga dapat intensive ni gawang ilang approach, no? That's why gina-reference sa municipal level or sa ating mga MADAC nga team. And then if the patient is high risk after sang assist screening, no, gina-refer siya sa doctor natin or ang drug dependency examination. Ang naman yung drug dependency examination, may tatlo man na siya ka-result, no? The mild, the moderate, and the severe. Kung mild, ginaupod siya sa mga moderate risk after screening sa assist na gina-refer sa atin nga health centers. Ang kung moderate naman niya kung severe, preferably gina-refer siya sa atin nga TRC, no? Because ang moderate, kung wala ka intervention sa iya, ma-fall na siya sa severe na dependent. So, mayroon ni program ang TRC sa atin, no, which is an full sa outpatient program, nga either ginapagwa niya no, wala niya sa gina-inpatient, ginapasulot sa rehab center. It's just that, no, pwede niya sa community, no, kadtong sa TRC, no, or kung severe sila, i-admit niya dapat sa
Aha. Pambudan, no? So, ito naman natin si Sir Richard, no? Lapuasca, nga muna pambudan ng ilan ng pagpatigayon man, kag pagtingwa man nila pambudan, nga matugangan ang numbers ng mga makagraduar sa rehabilitation centers pambudan. So, if na paano man makitaan kita to, no? Nga pagi man sa pagtingwa man sa gobyerno pambudan, nga magpilagit ka mga individual ang makauntat paggamit sa sining illegal nga droga pambudan. Okay, sige. May mga nining na-rehab na nisla kay kabay pa kung makagawa na ning mga inmates gini. Hindi na magbalik sa dating gawi. Kay usually nagkakatabo kangay sa mga drug surrendery. Pagkatapos nga nahilway ini sila kag na taga naman liwat sa tsansa balik magyapon sa pagbaligya sa droga kag pagsuyop bumbuandro. Bugit pambudan, no? So pagi man sa mga ini nga mga programa sa gobyerno pambudan, makakabugtaw na sila pambudan sang matuntuo kiti kung ano ang epekto sang illegal nga droga sa ilan nga kabuhi kung magsige pag sila gamit, no? Kay pambudan bino naman sa involved kani sa illegal nga droga dito damo naging pambudan ang mga nagkalamakay because kamo ni nga mga buluwaton pambudan. Di bagay ni sa ining mga natapos na bala rehab kag nagbalik pagid yapon kuan na lang gini waswasan na gila ni injection na gilang ni isang madamo nga droga niya mo maning gusto nyo na ipaagi ta sa dugo nyong kuan ang droga para magtulurong mata nyo. Mo gali, no? Kaya sa padaan po, kung hindi man nila makontrolar ang dosage ang ginagamit nila nga illegal nga droga, hilo man ibong budan. So, sa tendency nga ma-poison ni sila, no? Hiluan na gid lang sa droga siya ari nga na rehab na do tanan lang nga pagpaayon daw ginahatag na sa inyo daw amo mangyapon balik mangyapon sa dating gawi ari ay kay hiluan na gid lang kamo sa nga droga. Yes, correct. So di po budan nga kinalo pagid no tinguan pagid sa Department of Health Resaton nga madugangan ni kay pumbudan so kadamo kidaan, no? Imagine mo dati 5,000 sobra. Ang specific number dan po natin 5,670 sa mga nakagraduar na rehabilitation. Kaya ang may linibo pa nagrubo nga napilin kaya ginatinguan man nga makatapos, no? O kung makalampuwas man sa sila rehabilitation programs ng gobyerno pumbudan. Okay. Pumbudan para sa pangalagay sa Bombo Hanay sa Udto ni si Bombo Franz Sandro Burgos. Para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Franz Andro Burgos. 37 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. This time mga kabanan, kuha naman natin ang report ni Bombo Dennis Robica. Ang aton nga ako nang ining knowledge nga sang nagligad do dito ni nag-opisina sa may Paglaom Sports Complex na may aragali building naging patindog sa may Talisay City. No, kag daw 70% na nga natapos or 70% na ang construction. Di magsiling ka 70%, medyo dako-dako na no ang agi. Mga 30% na lang ang talapuson. So may report si Bombo Dennis Robica, interview sa kay Attorney Refrando Diaz, ang aton nga provincial administrator, may kantanan sa siniyang pagpatindog sa nga building nga iya kanulitsi. Yari ang report mo Dennis Robica, please come in. Bombo Daniel, no, sining to ginaloman nga matapos na ining pag-ukero, no, nga building sa Negros Central Language and Information Technology Center o Knowledge. Bombo Daniel, no? Ini ang ginapag ni Atty. Refrando Diaz, ato sining provincial administrator matapos nga singtalikdag nga semana, mismo si Governor Lacson ang personal, no, nga nag-inspection sining nasambit nga construction Bombo Daniel. Ining bago nga building sa Knowledge, kaysa Bombo Dante aton sining Knowledge nga area rin sa may cyber center, dito sa may Paglaom, na may portion dila nga ginako para ang sa cyber center ng Leche then sa part sa Paglaom da may classrooms sa Dalom may ara man dira nga ginako para ang Leche, no? So ining project mo da kumuduman do nag-controversial pa nimo during blasting time ni the late Governor Alfredo Marañon. Dito niya tukuron sa
sulod plato sang campus ang high school dira sa may Talisay nga nagprotesta to ang eskwelahan kag mismo ang City of Talisay nga tikon dai tukod madulaan sa to sang sang tawag naton nga field nga training nga mga estudyante no duwa ito madayon kag lately lang during na sing incumbency karon ni Governor Lacson ginpangitaan ini sing iliya no lugar kag ang pamilya ni Antonio Mitnola nakadonar sang 2.5 hectares bumudan dira sa may Hacienda Manaol barangay Matabang Talisay nga amo ni ang gintukuran karon sa Nuliche building nga kuno dumangin last tadtong Agosto tuig 2020 ginpatagayon ni ang groundbreaking dira sa area base sa 2.5 hectares sa may Hacienda Manaol barangay Matabang Talisay no. So dito gisugdan na construction kag sinaton subong ti mga 70% tani nga na-construct no ang main building no kay may ari pa ni second phase construction ining dormitory no sa mga estudyante. Ining knowledge for information sa aton tagmati Bombo Daniel dako ini nga bulig sa aton lang nga mga negosyanon ning mga kwalifikado o nga makaeskwela di kadamo sing kurso gina-offer budan mo mga language information technology no kag iban pa nga mga kurso abete plano ini sadto ang pagtukod sa kagulingon nga building sa Nuliche para mas maka-offer sa damo pag kursong probinsya sa mga kwalifikado nga negosyanon mga out of school youth mga high school graduate lang darabi no kung qualify ka kay paagis ni bumuda kadamo na based sa aton dring impormasyon nga since nga nagsugod ining Nuliche nga seconded by Dr. Cristina Basa Urbisido bumudan all sobra na 6,000 ka mga negrosanon nga mga lamharon ang nakatapos na sa ilas ni pagtuon either sa information technology or sa language man 80% sa bumudan sa ila nakaeskwela na mo o nakaobra na bangod sang pag graduate. So hoping this year 2022 matapos ani Bombo Daniel kay dako gid nga bulig siling ko sa aton nga mga negrosanon hindi na balay kasarang gid nga magkuasang taga 4 years course ka mahal-mahal no sa Dria mga short term mga kurso pero pag graduate mo bumudan no kay mismo ang probinsya mismo ang Nuliche kung makagraduate ka daw may mga programa sila nga may mga sila mismo ga pangita o din ka pwede makatrabaho after nga makagraduate ka diri Bumbodan. So ining building ining ginatukod karon nga Nuliche building may budget ini nga mga 135 million pesos. Kay dako sini nga building buldo pila dito tatlo bla ni ka floor tapos makita da sa aton nga mga picture nga pagwa muna sa subong pinaka-latest na last week lang na no nga gin-inspect ni Governor Lacson. So dako gini nga bulig no para sa mga pigado nga manigusanon nga may kapasidad ya or ma-qualify nga ka eskwela no dire iya sa Negros Occidental Language and Information Technology Center bumuda. So nagpasalig man ng aton Governor Lacson nga ang probinsya willing man magdugang additional pundo kung kinahanglanon no para sa pag-expand pag-insing building or pag bakal sa mga kagamitan para iya sa aton nga mga negosyanon nga mag-eskwela sa diriya sa Negros Occidental Language and Information Technology Center o Nuliche. Kamatian ta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Dako na ito nag-finishing naman itong aton Nuliche, no? Kita nyo may paint na ito ang aton mga walls. But there's a phase 2 which involves the dormitory. No? Kaya part of our service sa mga na-train natin is to give them more lodging inside the facility so that
Kung 3 months sila training, kita na iyang nag-atag for the nudging, kadto lang sila sa ilang classroom. Balik naman sila sa ilang dormitoryo. So, ang ilang expenses bilang estudyante, though hindi ganyan tuman kadako, ma-eliminate nato ng fleeting, adlaw-adlaw, no? Ang other expenses incidental to that. So, while the main building is already almost I think 60 to 70% completed. May dormitory pa ta, phase 2 pa ta nga i-ubrahon. And it was just awarded, so manugsugod pa lang yan. I think ang ato na ginaubra, no, si Go mismo see to it that ang mga labkutan ng mga projects, binabisita niya gid. So that makitaan sa contractor, makitaan na sa engineering office natin, na si Go Gidya mismo ang personal na nag-follow up, kag nag-make sure nga ang aton nga project ma-deliver, no? So that at the soonest time possible, ma-enjoy man sa mga intended beneficiaries. Mamuda na si Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz. So duga nga bulyom sa mga negosyo ng makaskwela diri once matapos ta ning bago ng building karon sa Noletse, Bombo Daniel. Okay, sige. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. 45 minutos sa kaligad sa tag na nga launa, ginakulabos kinabanwasa ang oras diri sa ato na pangalagad. Ug nanay na magitabuha subot sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga